Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa karon mapamatian na kami sa 91.1 FMR radio station. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga kilala nga mga personalidad nag-caravan kontra mandatory vaccination sa adlaw sang pagdungdung sa EDSA People Power Revolution. Govlito nagpangayo pasaylo sa kay Ferdinand Marcos Jr., Mayor Lizares, ginapausisa na tabo nga pagpangaboy sang flyers. Mag-live-in partner nga brutal nga ginpatay sa Oriental Negros, mga taga Binalbagan kag Hinigaran. Govlacson, ginmanduan ang SB sang Isabela nga aktuhan ang budget sang Banwa. Kag sa Digicast Weekend, farm experience para sa pamilya, ginatanyag sang Farmville sa Bago City sa tripping ni Ruming. Kag mga motorcycle riders nangin rescuers sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, katapos sang Federation of Urban Poor ang nagtipon kaina sang aga sa monumento ni Ninoy Aquino sa Dalan Araneta sa Bacolod sa pagdumdum sa ika-36 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Mga katapo naman sang Bayan Negros ang nagtipon sa Fountain of Justice kag ginsinggitan nga hindi dapat pagkalipatan ang kahulugan sang EDSA. Suksok ang yellow nga t-shirt kag bitbit ang mga flaglets ginhanduraw sang Federation of Urban Poor paagi sa mga kanta ang maragtason nga hitabo sang tuig 1986 nga nagresulta sa pagpahalin sang diktador nga si Ferdinand Marcos. Naghalad ang grupo sang bulak kag pangamuyo ilabi na para sa ginapaabot nga eleksyon. EDSA 2022, People Power is Vote Power ang nanging tema sang pagtililipon. Suno kay Joy Harabelo, ang provincial head sang grupo, ginapamatukan nila ang revisionism sang history. Maayo nga panghimanwa ang panawagan kag magpili sa maayo nga lider sa maabot nga Mayo. Para naman kay Ireneo Longino sang Bayan Negros, dapat nga mapangapinan sang Pilipino ang gindulot sa demokrasya sang EDSA. Ang good governance nga aton ginasinggit, kag ginaduso, kag gina-work out sa aton mga komunidad, nagasugod sa pagpili sang good leaders. Siling sang iban naton nga kauturan. Bisan sino ang magdaog ka, amo managyapon. Hindi na siya matuod. Nga ginasilibrar ginanamon, kag importante gisubong ang selebrahon. Kay balo kita nga angin palaya sadto no sa EDSA amo ang nagabuko sa subong no, nga manumbalik liwat sa Malacañang. Ang EDSA People's Power isa ini ka makasaysayan nga hitabo sa pungsod Pilipinas nga sa diin malawig maproseso sa paghimakas ang pumuluyo tugtog nga nag-isa ang pumuluyo para mapalayas ang isa ka diktador. Sa number 9, limited face-to-face classes sa Barangay Alangilan sa Bacolod City, ginalauman nga liwat masuguran sa Marso 14. Mayara na sa approval gikan sa Emergency Operations Center ang pag-resume sa limited face-to-face classes sa Alangilan National High School. Pero sunod sa kay Veneranda Ortonio, OIC Principal 2 sang eskwelahan, posible sa Marso 14 pa mag-resume ang limited face-to-face classes sa grade 12. Sandig sa pagsunundan sang DepEd, ginakinahanglan nga magapabilin nga zero COVID-19 cases ang barangay sa sulod sa 28 kaadlaw antes pa man makabalik ang klase sa mga estudyante. May 40 tanan ka mga estudyante sa grade 12 ang nagalaom makabalik sa eskwelahan karon nga may rekomendasyon na ang Department of Health nga mapaidalom sa Alert Level 1 ang Bacolod City. Sa number 8, training kag seminar sa mga katapos sang Electoral Board sang Commission on Elections sa probinsya ang natalana sa Marso 1. May masobra sa 9,000
nga katapos ang electoral board nga amo ang natalana nga magaserbe sa mga polling precincts ang magapaidalom sa training kag seminar sa Marso 1. Sino kay Attorney Revo Sorbito, ang acting elections officer sang COMELEC Bacolod, kadaman sa mga electoral board o kung anay board of election inspectors, mga manunudlo nga nakaserbe na sa mga tinalikdan nga piniliay. Sa Bacolod may masobra sa 1,300 ka mga katapos ang electoral board ang italana sa 400 ka mga clustered precincts. Nauna na nga nagpaidalom sa training ang mga technicians nga magaserbe man para sa May elections. Kasubo nga mangin bubble type ang training nga pagahiwaton sa Bacolod. Agud nga mapaiway ang posible paglaton sang COVID-19. Sa number 7, walo tanan ka mga persona ang ginaresto sa ginaligar isa ka drug den sa San Carlos City. Walo ka mga persona ang ginakop kahapon sa kapulisan sa buy-bust operation sa isa ka ginaligar drug den sa Barangay 5 sa San Carlos City. Subjects ang buy-bust si Nova Rojas ang ginaligar maintainers ng drug den. Naresto man ang 7 ka iban pa nga naaktuhan sa sulod sang drug den. Masobra sa 100,000 pesos nga balor sang shabu ang nakuha sa mga sospek. Sa number 6, lalaki nga ginaalagar may diferensya sa paminsaron patay matapos nga mabungguan sang salakyan. Patay ang 59 anyos nga lalaki nga ginaalegar may diferensya sa paminsaron matapos mabungguan sang SUV kagabi sa highway sa Barangay Rizal sa Silay City. Suno kay Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sa Silay PNP, ang biktima ang nakitaan nga nagatabok sa highway antes pa natabo ang pagbunggo. Posible suno sa pulis nga wala siya matalupangdan sang nagadala sang SUV nga madasig ang pagpadalagan. Bangod sa madulom ang amo nga bahin sang dalan. Nabungguan siya sang SUV nga nagresulta sa iya kamatayon. Temporaryo nga gindetain sang PNP ang driver sang SUV. Sa number 5, mag-live-in partner nga nasapuan patay sa Sibulan, Negros Oriental. Mga drug personality sa banwas ang pinalbagan kag hinigaran sa PNP. Parayon ng investigasyon sa PNP angot sa mag-live-in partner nga nasapuan nga nagapos kag naputos sa tape ang mga ulo sang Domingo sa Sibulan, Negros Oriental. Natukiban nga ang mag-live-in partner alon sa drug personality sa hinigaran kag binalbagan. Nadakpan sang 2016 sa hinigaran sa kaso may angot sa illegal nga droga kag illegal possession of firearms si Rabi Batalya, samtang ang iya partner naman nga si Jennifer Garzola ang napreso man sa sa binalbagan PNP kag siya ang yara sa drugs watch list. Hanay sa transaksyon sa illegal nga droga ang ginatanaw sa Sibulan PNP nga motibo sa pagpatay sa duha. Posible man nga ginwigit lang sa Sibulan ang mag-live-in partner kag sa lain nga lugar ginpatay suno sa PNP. Sa number 4, hindi magdubo sa 11,000 ka mga kabataan sa 5 to 11 nga age group ang nabakunahan sa Negros Occidental. Sa datos ng Regional Vaccination Operations Center sa Visayas, sa Pebrero 23, sini nga report, 11,061 ka mga kabataan ang nakabaton sang ilang first dose. Masobra sa 363,000 ang target sa Negros Occidental. Samtang padaan ang pagdubo sa kaso ng COVID-19 sa probinsya. 15 ang new cases sa Pebrero 24 nga report sa Provincial Incident Management Team, kag 522 ang active cases. 5 naman ang COVID-related deaths sa amo nga report. Sa nagliligad nga mga adlaw, kung double-digit man ang reported deaths, suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang PHO, wala nagakasayuran nga mataas ang COVID deaths sang probinsya. Bangod sakop sang amo nga report ang mga deaths sa iban nga mga adlaw. 16 deaths ang report sang February 22, 14 naman sang Pebrero 21, kag 20 deaths sang February 19. Ang pag-report sang COVID deaths madugay bangod sang gina-comply nga mga requirements. They can report it anytime they want, hindi man niya daily. Kaya because na likewise, they are still investigating kung secondary sa COVID or what. That's why you've heard naman sang aton nga nurse nga we are now asking for the death certificate
para ma-establish ta ang cause of death. So dira taga base hindi na siya death for a day only. It For a was period of time. a period of time. No, so galing kay gasulod lang siya during the day nga ma-report ta. Sa number 3, sangguniang bayan sang Banwa sang Isabela pinaagi sa kay Vice Mayor Renato Malabor Jr. ginmanuan sa gobernador nga aktuhan na ang annual budget sang Banwa. Nabaton sa Pebrero 23 ang sangguniang bayan ang direktiba ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pag-comply sa DILG Memorandum Circular 2022-004, ilabi na ang sabahin sang legislative authorization sang budget. Nagakasayuran nga dapat unahon sa konseho ang pagtalakay sa pagpasar sa budget agud to hindi maapektuhan ang mga developmental initiatives kag fiscal reforms sang Banwa. Damlag pa, nagsulat si Mayor Irene Montilla sang Isabela sa sangguniang bayan agud to maaktuhan sa mas madali nga panahon ang Annual Appropriation Ordinance para sa 2022. Nahatagan sang kopya ang probinsya kag ang DILG sang amo nga sulat ni Montilla. October 15, 2021, nasabit na sa Mayor's Office ang budget sa SB pero wala pa sa gihapon na pasar ini kag wala man sila nakahatag sang sabat sa ginahingyo sang alkalde bahin sa status sang budget. Angot diri ang mando sa gobernador nga kabahin sang iyang supervisory power sa mga component cities kag municipalities sa probinsya sa idalom sang Section 29 sang Local Government Code. Sa nagligad nga semana, nagrally ang mga job order workers sa Isabela matapos wala maswelduhan. Pending ang pagpasar sang budget, samtang wala pa makasabat si Vice Mayor Malabor sa pagpakig-angot sang DG Cas Negros bahin sa mga mando ni Governor Lacson. Sa number 2, Anay Governor Rafael Coscolluela ang nagpangayo sang pasaylo kay presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. kag sa iya nga mga kapartido. Sa statement sang Anay Gobernador sang Negros Occidental kag convener sang Robredo People's Council, Huwebes na siya nakahibalo sa natabo nga pagpangagarit-garit sa caravan ni Marcos Jr. sa Talisay City sang Miyerkules. Luyag yaman o sisaon ng insidente pero wala na siya sang tiyempo sa iya nga kasakuon. Pero paathag niya nga sa ilang nga grupo, ilang nga ginahaylo ang ilang nga mga volunteers nga magpakita sang maayo nga pamatasan sa mga kampanya. Nahang panyaman nga may mga tion nga hindi mapunggan ang emosyon sang iban kag hindi malikawan nga may mabuyan sila nga hindi manami nga mga tinaga kag wala nila ini ginatolerar sa ilang mga supporters. Gani personal siya nga nagpangayo sang pasaylo kay Marcos Jr. kag sa iya kaupdanan sa natabo nga pagpanghaboy sang flyers. Si Talisay City Mayor Neil Lazares naman ginakasubo nga natabo ang ini nga insidente sa ilang mismo nga syudad. Wala kuno nila ginatolerar ang amo nga mga pamatasan kag magahimo sa nga tikang matapos ang matulid nga investigasyon. Ang mga ginhimo sang isa ka Talisay nun, wala kuno nagapakita kung ano ang pamatasan sang tanan nga pumuluyo sang syudad. Nagapadayo na ang ilang nga investigasyon kag nagapanawagan ang alkalde nga mangin responsable dapat ang tanan sa ilang nga mga pagpanggawi nga wala sang may malapakan nga kinamatarong sang iban man nga persona. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginatus kay mga katapos ang X-Man o kung grupo nga nagapamatdok sa mandatory vaccination ang nagpatigayon sang Freedom Caravan sa adlaw mismo sa pagdumdum sang anibersaryo sang People Power EDSA Revolution. May report si Nico Delfin. Kadungan sang pagdumdum sa ika-36 nga EDSA People Power, nagkaravan ang katapos ang X-Man o kung grupo sa mga nagapamatok sa ginakabig nila nga mandatory vaccination. Halin sa Panaad Park and Stadium, naglibot sila sa mga dalanon sang syudad. Now this is Freedom Day and we are fighting for our freedom to choose whether to be vaccinated or not. Kabahin sa ginapamatukan sang grupo ang nagapadayon nga pediatric vaccination kag ang pagpatuman sang restrictions sagud mapilitan ang publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Nalakip dring pag-require sang vaccination card, negative RT-PCR o kon rapid antigen test result kag pagdula sang iban pa nga pribilehiyo. This is some sort of discrimination
you cannot discriminate the vaccinated from the unvaccinated. Under our constitution, we are entitled to the equal protection of the law. Nagpondo ang caravan sa likod sa mall sa reclamation area kag nagmarcha pakadto sa public plaza. Kadaman sa mga nagupod sa caravan, mga kilala nga personalidad, mga negosyante, kagiban nga professionals nga nagbitbit sa mga banners nga nagakontra sa ginapatuman nga vaccination program. It is still just experiment. I don't nga ang sigihon gid nila nga persigihon gid nila ang mga tao nga magkuha sini nga I mean it's dapat choice na yan naton. I mean pag gusto way kita kasuya kun imo yang gusto. Pero kung hindi mo yung gusto nga i-force ka kag nga labuton pa sa mga bata. Ginpahayag naman sang local health officials kag bisan sang katapos ang Bacolod Emergency Operation Center nga ila ginarespeto ang desisyon sa mga individual nga nagapamatok sa vaccination pero ginakinahanglan ang pagpatuman sa mga pagsulundan bahin sa mga unvaccinated agud man nga mapangapinan sila batok sa epekto sang makamamatay nga balatian. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Good vibes na naman nga mga istorya ang amon ginpreparar para sa inyo sa sining nga weekend. Sa Sabado upod kita sa real life nga Farmville sa Bago City kung sa diin sarang ma-experience ang bugos nga pamilya, ang farm life na nari-sari nga kasapatan ang masaksiyan diri kag pwede maka-interact. May mga donkey, miniature horses, karnero, kag masobra sa 40 ka mga species sang mga pispis. Ina sa tripping ni Ruming sa buwas 10 a.m. Kag sa Sunday naman, ang istorya sa mga motorcycle riders, iban sa ila, mga ordinaryo nga riders nga karon nagapang-rescue na sa dalanon sa mga kasubong nila nga mga riders nga libre lang. Ang iba naman, ang mga naaksidente sadto kag na-rescue sa grupo kag subong nag-upod na sa pagpang-rescue. Ang ilang istorya sa Sunday sa Baganihan. Barb, ari naman niya Barb para sa outings ng family, bata, mano kung young at heart, pwede makakanto dito para ma-experience ang farm experience ang ginatawag nila. Ming makalilingaw, di ba, no? Kung bisan ako baba mo na ng edad ko, first time ko kita sa peacock in real life, ostrich, mga mga bagay, wala nga makalilingaw. Mas more na sa mga kabataan, no? Ako ma-amaze nila for sure. Kagawin ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!